Sa number 1, Linog sa Cebu nabatyagan sa Negros. Pila ka LGU nag-suspend sang face-to-face classes. 5.8 magnitude nga linog sa Bugos City sa Cebu, pasado launa kainas sang kaagahon ang nabatyagan man sa Bacolod City kag pila ka bahin sang Negros Occidental kag Oriental. Una nga ginreport nga magnitude 6 ang linog sa Bugos City nga nag-igo 1:06 AM sang Lunes. Pero sa earthquake information number 3, nangin 5.8 magnitude na ining tectonic quake. Sa report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, intensity 5 ang ginreport sa Escalante City. Intensity 3 naman sa Cabancalan City, Cadiz City, Murcia, Hulupandan, Isabela, Toboso, Manapla, Calatrava, Don Salvador Benedicto, Ibi Magalona, San Enrique, Bago City, Valladolid, kag La Carlota City sa Negros Occidental, Canlaon City, Yulngan City, Tanhay City, Amlan, kag San Jose sa Negros Oriental. Intensity 2 naman sa Himamaylan City, Bacolod City, kag pila ka bahin sang Binalbagan sa Negros Occidental, Dumaguete City, Bacong, Sibulan, kag Valencia sa Negros Oriental. Ang kalabanan nga bahin sang Binalbagan yara sa Intensity 1. Ang Bacolod City nag-cancel sang face-to-face classes kasunod sang linog nga nabatyagan base man sa rekomendasyon sang CDRRMO. Ang Bago City kag Talisay City nag-suspend man sang face-to-face classes. Ang iba nga cancellation yara na sa discretion sang mga eskwelahan. Sa Negros Oriental, sunod sa Office of the Civil Defense, NIR, nag-suspend sang klase ang Manhuyod, Pamplona, Tanhay City, Bindoy, kag Bai City. Wala naman sang may ginreport nga damages suno sa OCD. Suno kay Regional Director Donato Sermeno III, ang guidance karon sang NDRRMC amo nga ang mga LGU magpatuman sang earthquake drills kag pabakuron ang kahandaan sa linog kag tsunami, labi na nga mayara man sang Negros Trench. Ang guidance or ang advice sang sang National DRN nga mga LGUs kung posible mag-conduct sang mga simulation exercise mga drills. Kag ang i-enhance ang preparedness sa earthquake and tsunami. Do review liwa. Kaya mo na nasubong hindi daw medyo masako ng earthquake. So given nga may may special mention ito si Secretary Tudoro nga given nga may Negros Trench pa kita.